Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Think Advance. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Sa 9:48 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Good evening, mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Inyo pala tuntunan Lunes Tubtob Sabado Aksyon Night Patrol. Liwat naman nga mag-aarangkada kag mga bulyada sang mga balita. Mahimos kita sa mga balita nga nagaluluntad kay na sang aga kay na sang udto. Sang hapon sang kasisidmon tubtob subong nga kagabihon. Ini nga pala tuntunan magabantay sang mga hitabo sa subong nga mga tinion. Agod idulong sa inyo sa ring nga palamatinan. Samtang nga mo ang yara subong sinusinitag sa tagsa ka mga puluyan. Nagapahuway-huway na, nagapatunaw-tunaw na. Agod ang kalabanan wala lang dugay, nakatapos ang paniyapon. Pero hindi balikawan nga may aragid sang iban nga sa subong. Wala pa gani magapanyapon. Langod wala man sang luluton. Paano ka magkapanyapon kung way ka sang tiligangon? Pero hindi ko magpati nga ang tao basta mga napisan lang. Hindi ginya magutman. Sige hapon, amon ka mga welcome sa saring palatunturan. Aksyon Night Patrol. Ang inyo matakag dalunggan sa kagabihon. Martes kita nga pagpangalaga doon, ikaduwa nga Martes sa bulan sang Enero. Sining nga tuig 2022. Sa bagdalom sang kadalom. Kabay pang ato sa taran-taran nga mga kaaksyon. Yan mga bahin sang kalibutan basta mabatian ang signal sa Aksyon Radio Bacolod. Kabay pang ara kamutaran sa mayo nga kahintangan.
Dali sa Bacolod, dumdumon nyo lang ha. Akon ara pa kamo sa sagwa sang inyo sa nga puluyan nagalambiyong. Mayara kita sa gihapon sang curfew hours implementation. Sa mga wala man lang sang obrahon bla. Wala man lang sang importante kag hiling agawon nga hilikoton. Aber mga tutok ka mga inday. Pagpululi na kamo sa inyo sa nga balay. Pahimuno na kamo kang magpinahuway. Hindi halaka pinasaway. Kay base kon na majakpatan ka ba na ka maagyan ka mo sang nagapatrolya nga mga otoridad. Kalot-kalot ka mo sang inyo sa nga tingkoy daw. Kay laban-laban mamultahan gid ka mo. Tangod sa pagsupak sa curfew ordinance. Pang Martes kita pagkapangalagad. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hinovaya. Basta serbisyo publiko la ang paghahambalan. Walang inaatrasan. Aksyon Marlon Hinovaya na bunag sa Barangay Tangob. At tumandok sang Barangay Tangob. Wala halin-halin sa Barangay Tangob. Umpisa sa natabuhan kita sang buot ara sa Barangay Tangob. Pari mani mo bereso taga Barangay Tangob maniho. Dasig siya magpabatsyag ba? Hindi ba ni maasi-asi si pari mani mo beres na sa may Barangay Tangob mo? Kayong gabi da pareya sa inyo sa nga family. Taran-taran nga mga taga Barangay Tangob, good evening. Kabalo kita nga damo sa nga monitor dara sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Partikular sa nga panatuntunan Action Night Patrol. Kabay pa ang mayong at siyempo sa mong mayong opdan mara. Sa nga mayo man nga lakat kon kalinong kakatawa ang maghahambalan. Amo yun talang mga nagluluntad nga mga aksidente kag krimen sa pagsulod sa pinapalang kaadlaw sa mga bulan sang Enero ho. Kabay pa nga hindi na ito madugangan. Aksidente sa dalanon maka-aksyon nagligad to may mga nagkalabatay mo. Kaya labing uluyhing krimen nga naluntad rin sa Bacolod City. Ining pag-abdak kag pagpatay sa leader kag miyembro sang Aki Quadra nga grupo mga kaaksyon. Ang aksidente sa dalan pwede ginamalikawan kung kamo ang triple nga naghalong lamang. Katatlo na ng semana ho. Kayang una nga semana sa bulan sang Enero, nagaysahanon malang ang pizza kag adlaw. Solo gid sang pizza uno ang una nga semana sang Enero mo. Di sabay katatlo na ng semana ho ang Enero 11 tuig 2022. Wala kompleto gali pizza kag numero ang bulan sang Enero no. Subo ini maka-aksyon ining tuig 2022 sa mga taong ang ila sa ding birthday bla. Pebrero 29 kag Pebrero 30. Kay why sila birthday sa mga tuig? Why ka mo birthday? Wow, hindi magdugang edad nila ba? Kaya ang subong nga tuwig 2022, tubdob lang sa 28 ang Pebrero. Kaya paano mo na matawag birthday kay why ganipit sa 29 ang bulan sang Pebrero? Masiling ka nga birthday mo, February 29. Pag Pebrero 28, so birthday mo na. Hindi Pebrero 29, ka na bunag mo. Galing ini nga mga tinuga, ini nga mga persona ni damo ko kilala sila ni mo. Ang karabanan nga kilala ko abi nyo,
buinas subong ila sa nga pangabuhi. Kung ga-birthday ka Feb 29 or Feb 30, ang iba na ginahiwat Feb 28 pa lang. Ang ibang ginahiwat Marso 1. Bugid na eh. Every 4 years, kung mo, kung di ko magsala bla, kada 4 ka tuig, mahuluyaon nga bulan ang Pebrero. Kaya hasta lang sa 28 yung sining numero. Lagi na mo Manila niya man. Tanigin kompleto na lang nila niya. Lagin, buhinan pa nila niya nga numero 29 kang 30 man. Tiga close mo ron ang iban nga may birthday, Feb 20 ng Feb 30. Pero ang importante maka-aksyon, why man subong ang Pebrero 29 kag 30 nga petsa, importante may ara lang ka mo maayo nga panglawason na. Amo na piling importante na. Ano mo madang niya nga ang mga naga-birthday nga why magtupa sa Feb 20 kag 30. Nga kada pag-abot sa birthday nila mga kakson, why sila galastuhon. Naga-suprer pa, naga-antos pa sa balatian. No? Importante kayong lawas eh. 56 minutos nagaligay sa tak ng alas San Nueve Action Radio Philippine Standard Time. Diri na kita. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ano mga balita sa bahin sang lokal nga dapat nato sa nga pagtutukan ari naman ho? My God, I hate drugs. Sunod-sunod nga drug buy-bust operation sa Bacolod, ginpatigayon. Pabalin kaina sang hapon hasta subong nga gabi. Wow! Kung sa mga musika pa magka-aksyon, non-stop ba? Non-stop na, midli pa. Wala untat ang sudlanay sa illegal nga droga sa Surado. Labi na ining mabantog kag mabakal subong shabu. Kaina dara sa area sa Barangay Banago may buy-bust operations. Subong agab ima ka-aksyon may duha pagid ka mga lugar. Diri gyapon sa Bacolod City ho. Buy-bust operation sa gyapon. What happened, Bacolod? Mapatuod ba na ining grabe kasupog sa kampanya naton? Kampanya sa mga otoridad kontra illegal nga droga? Amo na nga perme may madakpan nga nagasuyop ako nagabaligya? O kung base ang kamaturan sa likod sari, damo gidya sang nagalusot nga illegal nga droga, ang Bacolod nga kung basihan naton atong nagligad gas manabla naging presentar ulihing datos asang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA nagapakita maka-aksyon nga sa bugos nga Western Visayas. Ang Bacolod among lugar nga may pinaka-jutay nga drug cleared barangays. Ay kasubo no? Yamo na lang ni, pabayaan ta na lang ni. Way nagid bala sa ibang dara nga pamaagi nga nadumduman para maubos-ubos o kung mabuhin-buhinan malang ni. Ang padayon nga pagduging sa illegal nga droga partikular sa Bacolod City. O kung base may lain nga rason kung nga ang wala untat ang ginamitay kag baligyaanay. Bao Bacolod bugtaw. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! 59 minutos na nagaligay sa tak na sa Nueve Action Radio Philippine Standard Time. Dugaduway aton kilalahon. Kung nakadasin o inin nagkadakpa naman ho. Sa sunod-sunod nga mga illegal drug buy-bust operation.
Ang sabayan sa nga balita nasyonal naman mga kaaksyon, kundi isa sang ginaproblema subong sa pungsod sa Pilipinas na tugaman sa pagdamo sang COVID-19 na cases. Amo ning pagkulang sang supply sang bulong. Kay nagin muno ko na no, sa action reports after the edition. Pero liwat mga ka-action manuhon manuhon ko gini. Kay may ara sang panibag o nga balita nga nasunod angot sini. Ini mga over-the-counter kon OTC nga mga bulong bla. Ang balita nga nagbarakang angot sini. Balita angot naman sa sinindikato. Pan ang Bureau of Customs o kon BOC nakamutik kag naka-recover sang 30 million pesos. Dako na ni. Pila na ni kakarton? 30 milyones pesos ang balor sang ginapatihan peke. Peke nga over-the-counter drugs. Kung waay di ba mabutikan, gabakal lang gali kita sa over-the-counter, way takabalo, basi peke na na. Kung nakalusot din 30 milyones pesos nga balor na Mudamo na niya. Mag-over-the-counter, amo na sang paracetamol. Harap na dahi. Payo man kay ang suspitsado na nakpan. Abi ko nakapalagyo naman. Malungo naman ang ulo ko karon kung magbalita kabada nga nakapalagyo naman. Nadakpan. May nadakpan nga isa katinuga. Nagsanto ini nga balita sa report. Angot sa kulang sang supply sang bulong subong para sa nagahilanat. Man kon nagahilanat subong ang tawo, gakuba-kuba na rin dughan niya. Ay basi kung duda, so nano ini. Basi kung COVID-19 na ini. Kinahanglan imdan tayo bulong. Kabalo naman kamo ko tanong brand sang bulong pero may bakal sanggia. Basta hilanat ang paghahambalan, mga bantog inalin sa una pa rin. Kinagsanto, ini nga balita ang mga ka-aksyon, kaya banti, gina problema na subong diri sa pungsod Pilipinas, diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Amo sang mga nagsugid sa aton, nga amo na nang na-esponsyahan nila, nagligad pa nga tuig. Yawan sila pangita sang balaklan nga butika o kon farmasya, bisan sanggid lang gani. Ako mismo nakaistorya ko sa isa ka manugbaligya bala sa butika. Siling sir, galibog mga ding ulo namon kay way na kami kuhaan supply. Naubos na ko ng supply. Pero may nakahotek sa akong piyak. Siling akso marlon si Saabla, may supply ang mga supplier. Ugaling ginatago nila na sa budiga. Hoarding ang ginatawag bla. Kay tagoon nila anay. Kay balaan nila nga nagasigi-sigi ang saka sa presyo. Ipagwala kay ibaligya kun maggrabe ni kadako sang presyo kundi tripling ginan siya. Kaya panawag siya na hoarding, manog hingalit, manog pamintaha nga sahi nga mga negosyante mga buna. Babalik man na sila lawas sa ulihi daw. Amo ning gabangatubang krisis ang pungsod Pilipinas damo sa naga antos nga nakulbaan labi ng mga pigado ang pagpamintaha yamong ila. May isa ka suspetsado mga ka-aksyon ang nga natikpa ni ang Bureau of Customs. Galing kabanti ang pila ka mga negosyante ganan siya lang ginapaminsar nila. Way nila ginapinsar kung anong halit nga tugahon sining peke. Sila man laban peke gini. Peke nga mga bulong sa lawas ang tao. Kabay pagkuntani ka kung ano nga tao ni man nadakpan kung mapamatud-an man lang, no? Ay inosente pa man isa mo kay ikasuhon pa rin. Pero kung mapamatud-an nga amo ginisan sa likod sa plano nga papalusod kuntani. Sinang pikoy nga mga bulong nga ning over the counter. Nung namin ngayon siya man, prisohon, namo niya kwarta, makagwa niya sa ulihi gapon, kabamiki gapon ni. Anong mayo himuon sa iya? Aberad to mga bulong na recover, be tipunon yo, podpodon yo, no? Wasakon bla, kay basi kon makalusot pag ina sa ulihi.
tipunon, podpodon, kagi paubos, lamon. Kasi nanadakpan para madudla niyo. Para hindi na maparisan sang iban eh. Medyo mapropintas ba nga tinaga, pero dapat lang silutan, tanin dapat silutan. Parang hindi na niya pamarisan sa iban. Ladamo sa mga nagkaradakpan nga nagapalusot sa peke eh. Ugaling kay nagasigi-sige yapon, mayarag yapon yung nga tingwa nga magpalusot, bango damadlaan nila siguro na ibang to nga nagkaradak para kasuhan, napamatmatan. O pagkatapos mga ka-aksyon, pinabalanggor katuig pagkapriso nila to. Man may kwarta mo, imuon nila tanan parang kung mapriso gaman sila, hindi magbulabugat ang existensya sila. Ipagwa nila mga ka-aksyon, balik mga puspensar nila na. Gawin na nila mo. Mabalik ka na igapon yang ila sa gawin nga muna. Amaning kaso balasang illegal nga droga niya man nagkadakpan na. Ang mga nagiginuwa, nagkalabanan sila na. Nagabalik ba sa ila sa nga illegal nga aktibidad. Ibayo man yung operation mga ka-aksyon sa nga BOC kay natikma nila na way na ni kalusot kag makadiritso ini mga peke nga mga over-the-counter nga bulong sa mga sari-sari store labi na sa aton diri sa mga gagmay nga mga tiyangge kag sa mga butika. Kaya hambal sang Bureau of Customs ang mga peke nga bulong nga ilan na recover. Hindi ba ni siling gina-advertise tadi kamanti mo giba ni permi ang masami sa over-the-counter mo. Amo ning Biogesic, Neozep, Bioflow, lantawan nyo bla. Ako nang pinakabakal kung naglain matsyag ta. Immune Pro. May ivermectin pa Ang ivermectin, kaya gandi sikat sa unang opisyal nga nag-ako mo sa interview sa nga DZRH. No? Nag-ako siya nga may edad na sa mo. Edad na. Opisyal man Santos, Pungsod, Pilipinas. Ginigo sa sang COVID-19. Siling nga nako anabulig sa iya sa siling ivermectin. Depende na sa pagpati nyo. Kaya kung health experts ang maghambalon, ang pambalon, ining ivermectin niya para ni sa sapat. Ano pagid ang na-recover na lang ito mga kakso sa Bureau of Customs? Penokenon F injection. Medical. Planax. Di ba? Alagsan FR. Kag MX3. Amo ni, nasunod sa mga karton, mga kakson, na-intercept nila ini. Nagligad na ni Rosengko. Nagligad pa ni Miyerkules. Nga subo nga naging pabalo sa musihaw. May mga rason mas lagoro Hindi na pagdudahin music. May mga rason guro na Ang mga miyembro sa Customs Intelligence and Investigation Service, nagbantay sila dito sa Manila International Container Port sa Barangay Marcelo, Parañaque City. Diri nila natukiban mag-aksyon ang peke ng mga bulong ni. Nakapak ini sa karton with Chinese characters. Chinese naman. Ang COVID-19, China manalin. Basta peke, Chinese gapon. Okay, kadlaw lunda. Ang siling sa BOC, ang ila mga agents naka-arestar sa suspect, ang alan sa suspect kinalahon nyo. Si Toto Adel. Si Adel Raz Pot. Pinoy hindi. Simple hindi 31 anyos, Pakistani. Taga-pungsod, Pakistan. Nanasaguan lang nisa. Kindalan na nisa sa bahin sa Parañaque City Prosecutor's Office para sa ginatuwag nga inquest. Anong kaso nga atubangon sa ning Pakistani nga ni? Unlawful importation or exportation. In relation
property subject to seizure and forfeiture in relation to Section 118, Prohibited Importation and Exportation of the Republic Act 10863 o kanang tawag sa ni Customs Modernization and Tariff Act kag Republic Act number 8293, Intellectual Property Code of the Philippines and its pertinent rules and regulations. Ang visa sa ning suspitsado nga Pakistani katalana nga i-revoke sa Bureau of Immigration. Dapat lang yun. Kaysa na siling trakon waay ni matukiban 30 milyones pesos. Threat ini kag pamahog ini sa ikayong lawas na tundre sa Pilipinas, nga are dre sa Pilipinas. Kasi mayara pagid daw sa nagatuyo na nga mapalusot, Bureau of Customs, bantay ka mo sa Mayo. Kaya dako bala ang problema. Ako tsaka kakulang supply sa bulong subong. Kinakailangan hindi lamang bangod sang pagsaka sang kaso sang COVID-19, kundi ginakinahanglan man na ni mag-aksyon kaya may pila ka mga evacuation centers, mga evacuees nga nahalitan sa Baguio Odette, nagakinahanglan subong sang bulong kay iban naggalalain matsyag. May mga probinsya maka-aksyon nga ang iban nagkalabatay bangod sa diarrhea, bangod sa iban pagisiri nga mga sakit dala sang bagyo kag baha. Kinahanglan ang bulong mga ka-aksyon. Bantay gid sa maayo Bureau of Customs. 12 minutos nakaligas sa tak ng alas sa Jess Action Radio Philippine Standard Time. Ang balita, ang Ots Baboy kay namo noon kung giniliwat ya. Ang Ots Baboy. Amo na sang ginatawag nga the first pig to human heart transplant. Kundi masami transplant bati ang kidney, di ba? Ang kidney sang tawo isaylo sa kidney sa isa ka tawo. Pwede niya permitan na mabatian. Pero iniya mga ka-aksyon ang heart transplant iya korason sang baboy ginsaylo sa tawo. Garay-ak niyo ng baboy ho. Ang baboy yung kuhaan sang korason, way na to patay na to ya. Di ba pwede nga atong korason sang tao, saylos baboy? Ang baboy nga genetically modified, no? Amo to sa ginkuhaan korason, ginsaylo sa tao nga si Dave Bennett, 57 anyos sa Maryland, USA. Estados Unidos, Ang problema sini ni Dave Bennett ga problema kay may diferensang pagtibok sang puso niya. Budlayan ang mga mga doktor i-transplant gid ilisan ang ginilis korason sang baboy. Kuan lang ning ginatawag nga experimental surgery. But silingon nga waay garantiya yadtong mga doktor nga pag-ilis nila sa korason ni Dave Bennett, korason sa baboy, waay sila garantiya nga mabuhi sa tiambal ni Dave Bennett. Sila nga way problema. Sige ano mapatay ko? Sige lang, okay lang. So experimental surgery. Kita ko ang latest nga picture ni Dave Bennett Macakson right after naginislan korason ya sang korason sang baboy. Kung di kinobserbahan pa sa pilakadlaw, may laragway sa subong na nakita ko sa ato sa nga mother station ang DZRH Metro Manila. Nagayuhom na siya, no? Nagayuhom na siya. May ko kabati basi ko iwik sa way man. Hindi. May nagpadala ka na ginamisahe sa doon.
Kaubo man tawa. Namangkot. Silangya ang delikado kabalantayan da Aksyon Marlon. Basi kon makagwa sa balaka maglagaw-lagaw siya. Kaya magkakanto sa pigiri. Basi kon maluyag sa baboy. Di ba? Ang tagay pusoon niya kababoy mo. Karte nga balita na, oh. For the first time nga balita ni, ang manigani nga experimental surgery ang ginpatagayon. Kung magsige-sige ni maka-aksyon, mayo ning kabuhi ni Dave Bennett, ne? Kasi kung damo sang mga tinuga nga naga-monitor sa bong, nga luyag man magpa-ilis sa iles korason sa baboy. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ginako sa mga doktor maka-aksyon eh. Isa na rin si Dr. Bartley Griffith. Sila niya kami mismo kulbaan. Kamanti, experiment lang ng amon. Galing kamanti, desidido si Dave Bennett na magpasugot nga sila nga, go, dok, may problema, sige. Sugot ko Successful. No? Swerte. 16 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kamusta hunta mga baboy sa Bacolod? Kamusta hunta ang dalagan sang trapiko? Ang sitwasyon sa pila ka mga mayor nga dalagon sa Bacolod City sa Observation Report sang Patrol. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon dyan, kamustang Bacolod Subong? Please come in. Magandang gabi, bayan. May duduman ka sa magandang gabi, bayan. Yung gabi na una mong, no? Sikat-sikat, bantog-bantog na. Magandang gabi, bayan. Magandang gabi, Aksyon Mark. Aksyon Mark, Aksyon. Huwag ito na. Are. Yari. May reserva lang na, no? Ari kami sa mga gabi sa NGC. Kinakibot kami. Ambal na mula Aksyon, kapiyara ka Aksyon Mark. Sa tubang mula sa Capitol Lagun. Why na traffic barricade na? Dara sa 6th Street? Oo, why na no? Why na baral? Why na baral, di ba? Why na nabilog na Lakson? Why na may makita nga baral ni isa? Galing kiti dapat sunduro sa mga motorista. Hindi na sila magpasaway, hindi na sila doon mag-left turn. Kiti bawal na nga daan mag-left turn mo. Ang natabo sa ni reaction Mark kay tanang nga baral, ari sa NGC. Ay, kay amo na guro nga waay na pamuno ang Bureau of Traffic, ang Traffic Authority Office, managuro. Oo. Muna sa rason? Hindi, Ay, di ba? sa may NGC, ginkorong nila. Ginpalibutan din nila baral ang bilog nga NGC ground. Ay, okay. So, may sa may parking area, di ang entrance, ari dito, bang sa Parasatic, and then, amo maning exit, the one entrance, one exit, lang malay lagi no bra. Bilog niya palibot, asa dito sa tubang, ang parkingan, sa doon sa masalak, hindi ka na ito ka-parking, subong. Bisan sa palibot to, piyak magid, sa may Petron Dampi, hindi ka man ito ka-parking, kay may baral na gid. Ang palibot, gid Aksyon Mar, no, kapag City Government Center. May purpose ko rason dyan na sa NGC? Ang pamangkot namon, kay Basig na regarding, guro ni sa COVID-19, para ma-make sure nila, ang ating gusto sulod ng mga tao, dahil tanan, tiway galing, wala man security guard di, wala man di posto guard, nga nagabantay, nga nagasecure, abing oy, may, ka na, vaccine guard ka. Wala na, nakta ka na. Mamo na guro mo? Oo, mo na galing ako, ang ginapananaw, dari, kay basi one entrance, one exit, di ba gilabrahon. Pero kay do, wala pa mang ginapanagag nila, kung nang pinakatinutuyo sa record si Nidri, pero kita ko ginasiradaan din nila. I guess, kag nga kung di pa nanawan, maayo mang gawin tuyo si Nidri Aksyon Mar, nga bilog ginidiyo, nga NGC, ginpalibutan, gin sang traffic barricade. Development, gini kiti. Wala kita balo. Pero may mga tao galagaw sulod sa NGC, Amo lang ginaklaro naton. But silingon, why sang man nga mga pag-istricto diri,
amo lang ginimi na kita, lang kita. May naobserbara na kita. Kaya malamon nga doon wala na di barikada yung sa may Lacson area. Kamaro lang gid sila nga hindi rin pwede ka left turn. Panaling ka diri sa may PNB, Dampin Seda. Pabalik ka pa south. Di subong wala ito traffic barricade. Di namin nakita. Kami ito binagpasaway na. Oh, kadelikado balakson dyan mag-lift turn kay amot lang basta kung maglabay ko na kadelikado mo kung mag-lift turn kung kuwaon ang barikada. Delikado kay Oo. example, haling ka din sa Seda, mapabalik ka din sa Burgos. Pag diretso mo na, left turn ka 6th Street, would like iti minagasugatasi mo, Correct, plus oo. pag hindi ka mag-expect massive lang yan, dire sa 6th Street, gusto mo mag-cross, so man sa ruta mo nga direksyon ng katuan. So, dako ito yung bulig ng direksyon, mga nga may hara barikada, pisan men ka pinasaway nga, dito sa Macdo, Gapol, Macdibot, pero kay ti, dako makabulig sinitani, no? Galing kay Ari siguro. Lagi balon ta dito sa Nadlaw ko na pinakatinutuyo gini nila. Nga gibotanan ni nila sa barikadas palibot sa NGC. Pero ti sige gyapon. Ang way of life mo Japon pero doon pa gini ka move on sa Christmas ang NGC action ma. Pero sige gyapon pula ka green. Coffee naman action dyan, subong may tao pa na. Wa ay Di ba- wala oo, pa alas 11 pa. Alas 11 pa. Alas 11 pa bay. Ang... Okay, Sa mga 11 p.m. pa. 11 p.m. pa Oo. po, tsaka bisa bagong mandok. 11 p.m. pa action na eh. Ang ginamen ko, action dyan galaya, ang ginabot sa lingon ko is ang liquor Liquor ban is ban. 10 p.m. Oh, 10 p.m. Ang curfew mag-start 11 p.m. Yes, Yes, no? marasa. Iba niya niya kapulisan ka, preparar naman, no? Kaya tito kilo gan, ginasigi, winning gan ba ni kabay? Sige, man libot nila eh. Tiyam ano mo na kay amoning sitwasyon sa bomb. No, bisa di ka na kita kay di checkpoint kilo kay kita mo, abi mo gano na may mga patrol kada na tinampok-tumpok kay checkpoint. Kay is action mardo ka alarming gid man kita ka traffic ano mo mga patrol car sa dalanon kay after pila ka tuig bal liwat na naman nagbalik sini nga sige naman sila ganban ang kakatabo abi duwa pag hindi ka salakyan kung sa una isa ka patrol kit ano sa dalan subong tagduha tatlo ka patrol eh kay tingin sa brother patrol car sa Bacolod City Police Office subong nga matunion kada police station la may tatlo ya ka patrol car no ti amo ginaction mar nga na ana sila dapat, no? Nga hindi sila da magabalo. May ano di ka tinumpok-tumpok na di man. Gali amang gitong naton, may mga aras sila sa checkpoint regarding sa gitong naton action mar nga pag-implementar sa election period kag ganban. Damo subong, no? Damo panghulag. Damo pala may kapamangkot sa aton kay namin na mangkot. Pwede ba action mar bagong no po director? Oh. Kaya mangkot sila pa rin sa BCPO, yan, matabo. Do status ko BCPO ay ang city director wala pa nag-isa ka tuig da eh. Pila pala bulan si Martir. Pila ka bulan si Martir. Gali kay Kaya daw ason dyan ang movement sang police officers doon din naman pwede kay sugod ng sugod na ang eleksyon na period. Gani, Oo. sa action mar hindi sila qualified. Kaya gin-explain sa naligan nga press paper, a briefing, nga ang gin-reshuffle ang gali ang mga tipo police nga sobra isa ka tuig sa ilang nga posisyon. Okay. Amo na siya, kung wala ka pakalabot sa katuig, hindi ka nila pag-i-reshuffle. So, like ang mga kamakitaan mo, iba ng mga banwa kag syudad, diri sa Negros Occidental, gipag-reshuffle sila kay more than a year na sila nga pwesto sa amo sila nga banwa kag syudad. So, ti mo din pang mat-amat as lakson pang silo sinidri. Update sa mga gabi, hindi lang gali action Maya police ang ginpang reshuffle. Pati ya kapideya nga mga drug operatives, ginpang silo man, ginpang reshuffle man action mar. Ang iban din nga taga Negros, why hindi subong. Ato sa ibang mga probinsya man, ang ilang team leaders, why naman si Nicolas Gomez, ang enforce mga gabi, why na din sa Negros Occidental. Oy. Gintang relieve man sila tanandri kag gintang silo. Ato naman sa Batikos Aklan. Gimaras. Gimaras. Pero normal, Kayo- normal guro action dyan nga reshuffling na. Oo, kay ti eleksyon do pato na no sang eleksyon kabalo ka. Hindi na malipod sa ibalo sa tanan nga sumugod sa ring illegal nga droga ginaangot termino, no? So ang persona illegal drugs ko hindi. Dito po mga movement, bisa ng PDSF, gina-check ko pa ko rin ang matutod ngalan, pero bago subong ang team leaders ng PDSF,
do ang information do rin sa Aklan, Action Mar, no? And then ang sa Negros Occidental nga PDEA, amo na si Agent Bamboo naman. Sa PDEA set, Victor Oh. din tapok sa piyak. No, may mga movement sila sumong kay part na guro kay manog eleksyon nga daan mga ka-action. No? Bo perting lupad sang kahit ano galing kahit ni sa Angola bla. Borador. Burador. Perting Burador. burador. Yara ba? May ikog sa nga color blue. Dala lupad-lupad. Bo sini mo perting hangin guro ay no. So nasa bata ko gampam ko ni burador kaya hindi kayo kabalo mong palupad burador mong. Ay, may ikog saya. May ikog niya oh. Sa unang ginapalupad ko nga Borador, ito ikog, inang ginatawag bila nga pinaka. Pinaka lang kaya. Pinaka. So ako pa nag-imo, yakson dyan? Ha? Ako nag-imo. Hindi ko balo ganina may diba may mabanting-banting na stick. Kawayan bala na. Kawayan na rin katawom sa burador. Gamay lang saya, do tinggal lang sa kadako. And then may ikog lang sa color blue nga do tela ni guro. And then may goat lang gid siya ba pero ting habiyog yo. Kita mo gid nga pero tigurong nguyop kangi no. Galing basta may iko aksyon na dyan, limitado lang katason. Yas na bisan ano kalaba sa imo sa ding ano panawag sa naganiman? Ang iyang igot? Igot to, limitado na sa kami ikog sa mo pero kung pinaka waya sang ikog sus taas sa kadama aksyon na dyan, tinong-tinong pa. Galing kay kung pinaka to hindi makitaan sa kinala sa langit bla. Diba? Ikuluran mo sang ano sang reflectorize. Kagitaon sa. Kaya hindi na to the views mong no. Di mayo man ako na no, so bumihid lang mo kung matao bla gampang bla amo ne burador, dili sa ginampang sa NGC. Pero kati kalilingaw lang tao no, nga nagsige selection mahampang. Do ginabalik mo din lang sadto nga mga hinampang. Burador nili ginagani dikto sa likod NGC may gampang to sleeper game. Pwede mo, marami no? Na may, ano no, kuhan sang picture no, may Borador, may nagahampang sleeper games, may nagating gayuhay, kag may Ano tingayuhay man? Tingayuhay bla? Ano na? Tingayuhay ng, basta, tingayuhay Hindi ba yung talenter? Piko na lang Piko! Piko na lang parang kilala mo. Piko gali. Son cake. Cake! Namin tayo ko picture kay kadulom, hindi makita lang burador sa langit, wow. Son tumapates? Tumba pati! Naiya ka tahom. Ato sa may takuling ginao, sa may ano na galing nga purok di sa lapit sa Bundevilla. Kamukiran, nung may nagampang doon yung tumba patis, bla. Mga kabataan, bla na, nga abuyon mo sa sinilas ang lata. Pag natumba, kung di lagsaray na yun. Chinilas, tungtong mo na chinilas na kung ikaw ang, ano pa nawag sana, ikaw aswang? Aswang! Aswang ka doon. Ang interenter mo uso, pagin sa una eh. Subong niya ang uso, nagsanay na lang. Ibisan din, kakita ka galagsanay. Pulis ka gang kriminal, galagsanay. Kirida ka na alay nalagas. Sawa na. Damo mo galagsanay, no? Kawatan, gilalagas ka pulis. Kasi violator, gilalagas ka pulis. Pati mga corrupt, ginapalagas ka pulis. No? Dari sa may plaza, sa may NGC, may ginalagsanay mo din mga kabataan, nadakpan mo sa naman aswang, sa naman malagasi mo, kung madakpan niya ka, lagson mo mansa, na mo na uso sa nadakpanay mo. Pero may mga marumaro, ginamaghampang, no? And actually, mas liwat, diri kita sa NGC, makita gyapon diri ang ating ang disenyo sa mga color development center, color green, color pula, may mga Christmas lights gyapon, no? Nagigpat-igpat, galing kay tiining ila diri nga slideshow, ang ila di presentations to buhay na. Dula ano, kasi tapos sa gimana Pasko, hindi ko rin pabili na ni matahom gid lang NGC, pwede ka mo sa picture ang aton nga mga ka-aksyon. So kung maka-aksyon ang walang pinagkauling nga sitwasyon sa palibot rin sa sunod sa Bacolod, subong nga kagabi. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz, ka nagasiling sa tutarang mga ka-aksyon sa ring mga bahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, na sa balita ng aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon! May patrol! Please report! Ang kaso sang COVID-19 mga ka-aksyon, sugiran daga mo, world record, Estados Unidos, United States of America.
Isa lang kaadlaw nga pagpagwa sang resulta. Abi nyo kung pila kakaso ang nagdugang? 1,350,000. 1.35 million. Amo na ang kadamon sa tao sa USA ang nagdugang sa mga nagpositibos COVID-19. Isa lang kadlaw nga pagpagwa. Grabe, no? Nagbalik sa dati, ho? Sabagay, ti Estados Unidos, damo-damo papilasyon nila mo. Galing ka man, ti taralupang doon katamba nga balita niya. Ha? Milyon niya mo. Sa aton, di ginatos-gatos lang, dito sila milyon. O, kamay pa nga, hindi ni resulta magka-aksyon sang liwat na naman to sa nga pagtimbuok sang kaso sa COVID-19 dito sa bahinsang Estados Unidos. Ang pungsod China, bati ka mo doon nag-ipos, no? Duway na to sila nga problema, no? Kaso sa COVID-19, no? Ay, oo. Dari sa aton magka-aksyon sa pungsod Pilipinas, muli kita, kooperar kita. Kag pangamoyo importante gyapon na. Alas 10:30 yaon aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumalik hibalaon tara detalye sa nga mga balita sa aton nga mga aksyon unit reporters. Pagkatapos kilamos ni ang balita ginadulong si Sakarawan sang Alright, dari kita sa Gabaritor, ang matabaton talang kay mga 640 malubotan talang, no? Kay damo gyud sa Gabaritor subong. Kay Danilo Cielo, salamat sa 55 nga stars again sent demo, Danilo Cielo. Si Martin Naliling, good evening, salamat po. Okay, si Evangeline Sabed, good PM po. Okay, Evangeline. Si May Trompeta, good evening, Amalia. Si Ma'am Yvonne Boyser, good evening. Dan Sharing, salamat gid sa 200 stars again sent. Si Narski Binimerito Lumanog, good evening, mayong hapo, mayong gabi. Si Kativir Araman, Rimar Gicano Halyazko, good evening, Action Mar. Monitor lang kami din sa may Valia Dolid. Jovelyn Tugaf, good evening, Stang Tanan, watching from Salvation Morsia. Si Jocelyn Libon Dispo, good evening. Si Colin Tacloban, si Ray Baryoga, si Aprik Mandi Oya. Okay. Rochelle Fulgencio Susana, good evening, Action Marlon. Milay Oligo, Aranaga Monitor, sa Bari Cafe, Barangay Tangob. Jesse Galvez, good evening, Monitor. Naga-monitor kami din sa may shopping. Si Raquel Di Maala, good evening, Idol. Pa-orok-orok lang kami diri sa Pontevedra. Salamat, Raquel. Kabayan Marlon, please tamyaw, Leog Ma'am Vanessa, Star, Kagadok Matmeyo, Jinky Dialagdon, si Noel Amar, si Alex Montesa from Milail Oligo, si Maylin Tadia, good evening, Monitor Helen sa Kuwait. Okay. Georgia Gargar Siran, Aksyo Marlon, na may otdan mga tudlo ang nagdalasang peke nga medicine. Good evening. Okay. Arlidan Makoy, approve. Okay. Good evening, Aksyo Marlon, Monitor lang ko sa Barangay Subag. Salamat, Gid. Di danger na, paano na karon kon hard sang baboy? Ano mabatsagan sang tigipasuon mo? May feelings man na siya ayhan? Oo. Kon pa, obserbahan pa na siya, no? Obserbahan pa kung ano ang resulta, no? Importante, may paminsaron gyapon siya sa tawo. Ang feelings, amo na, hulaton para kung feelings baboy man. Edwin Pineda, hambalya ang baboy, babae o lalaki. Aksomar, thanks, mangkot lang. Why palayag sa palita, basta baboy lang nabutang nila, no? Todo, basi kung lain na balatyagon sang baboy nga babae sa baboy nga lalaki mo. No? Diba si Soli balaan akong di nahiligan niya. Baboy, kung nahiligan niya baboy nga babae, baboy nga lalaki itong korason ni. Jinky Dialagdon, good evening Marlon, kagkay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Andok Mat Mayo, si Noel Amar, Lily King, Raymar, Suatu, Imperial, Alex Armontesa, Milail Oligo,
Si Alma Oligon and all my family sa Barangay Pantanon, Don Salvador Benedicto. Salamat from Arizona, USA. Okay, Ma'am Jing Kinialag doon. Novi Valencia, Sobaldo, good evening. So Marlon, pakigreet lang kay Mama Rose Valencia. Kag kay Shia Luis Sobaldo, thank you, Gid. Okay. Hambal ni Dane na nakita ko sa TV News namon, gin-interview pa siya kag video sang time nga gin-operahan siya. Okay, porte no? Edwin Prendeda, new nickname ni David, si Piggy. Galalaki sa'yo, no? Si Kwan si Piggy Boy. Si Piggy Boy. No? Sa age siya nga 57, porte no? Grabe pa nga guts siya, no? Or si Porky, pwede man, hambal ni Edwin Pineda. Jocelyn Limon Espojo, thank you. Si Teresita Constantino Agra, good evening everyone po. Noel Amiskova, good evening Sir Marlon, watching here sa Saudi Arabia. Thank you, Kid. Sa mga kakson tada, nga mga overseas Filipinos outside the Philippines, ibang nga nasyon, thank you, Kid, sa pagbonitor. Kabay pa, nga ara ka mo sa mayong sitwasyon. Kag kabay pa, mapalayo kita sa COVID-19. Si Michael Ramos, good PM sir, watching FB live from Puente Villa Inisa, no? Kahirap Home Owners sa may barangay Takuling. Salamat kid. Sige hindi ka mo magalin na kay mabalik report ang ato sa mga aksyon na unit reporters na ka-standby na sila. Thank you. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon
Bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ito po ito. Yung medyo makaadda ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Ang balita. Ito ang Aksyon. Radyo. Pabalik sa ato sa ring pagpangalaga sa Action at Patrol, 48 minutos nakaliga sa tak ng alas 10 Action Radio Philippines Standard Time. Nasig lang sa ato sa ring oras, no? Sa ring abahin ni Balaon tarang detalis ang balita. Sa ato sa ring mga Action Unit Reporters. Standby na sa biyak kalinya ang signal ni Action Arlo Ticar. Dara sa may ika-3 nga distrito sang Negros Occidental. Action Night Patrol Field Reports. Action Arlo, may gabi sa report please Kevin. Action Marlon, 4 sa 12 ka mga barangay sa Banwa sang Manapla ang wala pa madeklarar nga drug-free barangay suno sa kay Police Captain Jenic Bermudez, ang Chief of Police sang Manapla Municipal Police Station sang inisya aton nga ginpakigangutan direkta sa iya sinitalatapan Action Marlon. Ang ining 4 ka mga barangay ang sa gihapon subject for validation sang PDEA kag padayon nga ginamonitor ang hulag sang tagsa ka mga pumuluyo sa mga kapulisan kag ginatutukan gid sa karon sang Manapla Municipal Police Station. Si Police Captain Jenic Bermudez Action Marlon ang nagpahayag padugang nga siya ang nagapasalamat gid sang dako sa suporta nga ginahatag sa iya sang oposisyon o administrasyon nga mga lideres sang Banwa sa iya sini nga liderato diin mainit gid ang ila sini pag-abi-abi kag pagsuporta sa iya. Siya nagpasalamat man Action Marlon sa tanan nga manaplahanon sa padayon nga kooperasyon nga ginahatag sa ila sang mga pumuluyo nga kung sa diin gusto gid magsunod kag nagasunod sa gusto sa mga kapulisan, ilabi na sa ila sini nga mga hilikoton kag proyekto nga kung sa diin ang mga pumuluyo sang Manapla amo ang makabinipisyo suno naman sa ginpahayag ni Police Captain Jenic
Bermudez. Aksyon Marlon, malipayon lang nga pagpamati sa tanan nga mga PNP personnel sa ang Talisay City Police Station kag sa tanan nga mga PNP personnel sa ang Manapla Municipal Police Station. Ginapanawagan lang kali Aksyon Marlon nga kung sino man ang nakakita sa kay JC Boy Lumakang Marcelo. Liwat JC Boy Lumakang Marcelo, nga ini siya ginapangita na singasin nga mga himata dira sa may barangay Marcelo, Banwa, sang Calatrava. Palihog lang kontak sa numero 0955-22-05451. Liwat, 0955-22-05451. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting, mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Sa oras nga alas 10:51, sa Ilawante, sige na ang report naman ni Aksyon Roger Gutib sa ikalawang distrito sang probinsya. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Roger sa report ng gabi, please come in. Yeah, Action Marlon, sa atol sila mga Action may gabi, kay sa aton man nga mga balita, subong Action Marlon, may 20 na kamagya kaso naman, ang siyudad sa Cadiz, sa may active cases sa COVID-19, matapos nagdugang sa siyam, ang 11, so 20 na Action Marlon na. Sa bahin sa pila ka mga kampanya sa kapulisan sa sining yapon pag-implementa sa common gun ban kag checkpoint sa kinapatigayon ang bagong OICC po police sa sunod sa Cadiz at organized man nga ma-interview ka para man ang sila kining pagbantay sa mga dala noon labi sa diyon sa kagabiyon sa pagpatikan sa checkpoint. Pero sa kay police Lieutenant Colonel Helgen Dispe sa atol kining interview participant. Regarding sa communication point pag-start simultaneous ng natabong pag-sequence peaceful mo lang pagkandak natin sa point ang mga naturin natin ng mga violator mo lang sa mga wala lisensya, ng mga motor, no? Even ang mga suspecto. Anyway, explain yun lang kita sa mga salakyan ibisan sa mga motor, hindi man pwede ka pag wala ka sa initial nga mga violation. Pero so, sa subong Action Marlon, parayon lang yun ang ginahimo sa kapulisan, sugod banda. Ate mandato na ini tungkol sa election period na. Naghimatawhay ang palibot sa siyudad sa Cadiz kag diri sa aton nga area of responsibility. Report gikan diri sa may norte nga sa probinsya labi na sa may 2nd district sa aton nga area of responsibility sa aton nga mga aksyon na sariin man ikaw sa pirasa. Labuton ka sa balita namong kay serbisyo. Sama-sama tayong Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Roger Gutib sa report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Si Arnel, naga-monitor man sa ligag niya matanion. Si Arnel Vista, mayong gabi ko na, ganatami yung tarataran nga mga miyembro sang Operation na Tulong Task Group ang OTTG. Alas 10:54 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Diretsohon na lang ang report sa ato sa ring patrol. Pag-plaster sa balita, may kantaran sa ring sunod-sunod nga mga illegal drug buy-bust operations. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! With action na Jan Diaz. Aksyon Jan sa balik na report. Please come in. Aksyon mama, sobra man 50,000 ka pesos kabalo sa illegal nga droga ang nasikop o na-recover sa mga kapulisan sa sulad sa Bacolod sa duha ka separado nga buy-bust operations subong adlaw. O nga buy-bust operation sa area sa Purok Bayanihan, Barangay Banagos sa Bacolod, kung sa rin Action Mar na dakpan din nila, no? Ining isa ka street level individual nga ginkilala kay certain Sam Albert Aguirre, 26 anyos, sa nga mismo nga dara. Action Mar sa station number 3, ining anom ka o kunang duha ka gramos ang ginasuspensuan shabu, mga 9 ka sa ini Action Mar kag naginawa sa valor sa 13,000 ka pesos. Samtang station number 5 naman, nadakpan nila si Barangay
bata no ginabuson 49 anyos. Sa interview natin kay Police Captain John Christopher Matangkay, piyagin payag nga do sinila man to gali ini nga to ego last year lang gid nakagwa sa presuhan ining si Tambuson matapos iya giserbihan ang iya nga penalty action mar sa kaso nakabatok sa iya may kang tanan man sa illegal nga droga. Ikaron ini siya ang nadakpan liwat sa atod ng otoridad kaya nagabilin preso sa custodial facility sa Station 5. Na-recover kay na sa iya anong dalang kama sa sachets sa illegal nga droga more or less 6 grams ba din action mar nga nagabili sa masobra 40,000 ka pesos. Yari si Masangkay sa ito interview. Kanina ng illegal nila hindi sa ginapagbuang itsura sa alta kayo siya na ang confidential na sila na so ang we recovered about 6.5 grams with the estimated market value of 45,000. So regarding sa ilang mga complaints, we are willing to answer in the proper kung di kundi nila makomplete sila sa masabat kami. So we are doing our job in accordance with the law. Action marbatian si Police Captain John Christopher Masangkay, sila mismo din nga pagpatag may kang tanan kung paano naging kasampay ba sa operation kag sa mga legasyon diri sa himata sining ni Tambuson. Report gikan sa patrol at naglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Kinagasiling sa tutarang mga ka-aksyon sa rin kamang yabahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Alright, salamat sa report sa nga patrol. Paagi sa ring nga palatuntunan o kung paagi sa ring amahanon, kiss me goodbye. Action at patrol, magatakop naman temporaryo, magabalik ini buwas, same time, same station. Martes nga pagpangalagad naton, nangin katuwang tangato sa ring mga aksyon na unit reporter sa bayan sang News Center Action and Defensor. Sa patrol aksyon na John Diaz with aksyon Nixon Tahom. Aksyon Arlo Ticar, aksyon Roger Gotib. Sa kalanman ni aksyon na Nelson Patenyo. There is a technical control, kapo natin aksyon Delmar Madera with information technology IT expert. Aksyon JM Baikin. Sa kalansang regulang anchorman aksyon Eric Magbanwa. Ako naman aksyon Marlon Henupoya. Nagabilin sang good night, sleep tight. Mga kaaksyon sa din kaban sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon